Mayong aga sa inyo tanan, mga utod ko kay Kristo. Upod sa aton mga tinutuyo, ipangamuyo manaton ang masunod nga mga intentions. Thanksgiving for the 81st birthday of Cecilia Ramirez, for the birthday of Julito Gabayeron, for the repose of the souls of the following: Virginia and Bernardino Baisola Sobong family, Ramon Fe, Prospero Jeremias, and Annunciacion by Juby Robles, Jerry by Tan Yap family, Jose Romy and Asuncion by Edith Marañon and family, Vince Andy, Rubio, Eden, Teresa, Alin, and Martiniana by Emily Sobretodo, Judge Amalik Jr., Ingrid and Romana by Emily Sobretodo, Felicidad by Moreno family, Jose Hobol and by Rosemary Piamonte and family, Premias by Cambronero family, Ninita and Ricardo Sr. by Jerez family, Aida by Janet Chap, and James Kapuspos by Kapuspos family. Palihog magtindog ang tanan, kang magbuylog sing aktibo sa sining Santos nga misa. Sa tagipusoon, sa ulugon kasinilway, ang aton nagkabuhi, paagi sa panamba, kagpakiliusa, ang Diyos nagapangagna, sa sa tagipuso. Sa ngalan sang Amay, kasang Anak, kasang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sang aton Ginoong Hesukristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kang pag-iupod sang Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala. Agon mangintakos kita sa pagselebrar sa balaan ng mga misteryo. Nagakumpisar ako sa Dios nga makahagahom sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat ka sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga maangeles sa mga santos, kag sa inyo mga utod, igampon ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makahagahom sang tanan, kag sa napatawad na ang aton mga sala, tuto ni kita padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Mga muyo kita. O Ginoo, amon liwat kinasaulog ang tuigan nga piyesta sang misteryo Pascual, sa diin ang makatawhan, makaangkon liwat sang grasya, nga ilan na dula sadto anay. Kagkaron may paglaom na sila sa palabuton nga pagkabanhaw. Kabay pa nga sa amon pagsaulog sining misteryo, sa dako nga pagtuo, magkabuhi kami sa gihapon nga nagahigugma sa imo, kag sa amon isig katawo. Inapanghayo namon ini sa imo pa kay Hesus Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari pod sa imo,
sa kaisahan sa nga Espiritu Santo, Dios sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sa mga apostoles. Sadto nga mga inadlaw, ang pinakamataas nga pari kag ang tanan niya nga mga kaupdanan nga mga katapo sang partido sa mga Saduseyo nahisa gid sa mga apostoles. Gani gindakop nila ang mga apostoles kag ginpriso sa bilangguan sang banwa. Pero sa amugit nga gabi, ginbuksan sang anghel sang Ginoo ang mga pertahan sang bilangguan kag ginpagwa sila. Dayon nagsiling ang anghel sa ila, "Lakat kamo kag magtindog sa templo kag sugiri ang mga tawo na hanungod sining bag-o nga kabuhi." Gintuman nila ang ginsiling sa ila sang anghel kag sang pagbutlak sang adlaw. Nagsulod sila sa templo kag nagsugod sa pagpanudlo. Ang pinakamataas nga pari kag ang iya kaupdanan nagpatawag sang tanan nga mga katigulangan sa mga Hudeyo agud magsapol sa bug-os nga konsilyo. Dayon nagsugo sila nga kuhaon ang mga apostoles sa bilangguan kag ipatubang sa ila. Pero sa pag-abot sa mga pangulo, sa mga gwardya didto, wala na sa bilangguan ang mga apostoles. Gani nagbalik sila sa konsilyo kag nagsugid. Sang pagsampot namon sa bilangguan, nasapwan namon nga nakadaduhan pa ini, kag ang tanan nga gwardya nagbantay sa mga pertahan. Pero sa pag-abri namon sang pertahan, wala na kami sing may nakita nga tawo didto. Sang pagkabati sini sang pangulo sa mga gwardya sang templo kag sang pangulo sang mga pari, natingala sila kung ano ang natabo sa mga apostoles. Dayon may isa ka tawo nga nag-abot kag nagsiling sa ila, "Pamati kamo anay, ang mga tawo nga ginbilanggo ninyo didto na sa templo kag nagapanudlo sa mga tawo." Gani nagkadto sila didto sa gilayon. Ang pangulo sa mga gwardya upod sa iya mga tawo, kag nagbalik sila nga dala ang apostoles. Wala nila gindala sa pakusog ang mga apostoles, kay nahadlok sila basi batuhon sila sang mga tawo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Ang mga makaluluoy nagpanawag sa Ginoo, kag nagsabat siya sa ila. Ang mga makaluluoy nagpanawag sa Ginoo kag nagsabat siya sa ila. Sa gihapon nagapasalamat ako sa Ginoo. Indi gid ako maguntat sa pagdayaw sa iya. Dayawon ko siya tungod sang iya mga binuhatan. Kabay nga mga aginapigos, magpamati kag magkalipay. Ang mga makaluluoy nagpanawag sa Ginoo kag nagsabat siya sa ila. Ibantala ta ang pagkadako sang Ginoo. Dayawon ta sing tingob ang iyang ngalan. Nagpangamuyo ako sa Ginoo, kag ginsabat niya ako. Ginkuha niya ang tanan ko nga mga kahadlok. Ang mga makaluluoy nagpanawag sa Ginoo kag nagsabat siya sa ila. Ang mga ginapigos nagasalig sa iya, kag nagkalipay sila. Indi gid sila mapaslawan. Ang mga makaluluoy nagapanawag sa iya,
kag nagasabat siya sa ila. Ginaluwas niya sila sa tanan nga mga kalalatan. Ang mga makaluluoy nagpanawag sa Ginoo kag nagsabat siya sa ila. Ang anghel sa Ginoo nagabantay sa tanan nga nagatahod sa iya, kag iya sila ginaluwas sa katalagman. Tilawi kag tan-awan ninyo, kung daw ano kaayo ang Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagadangop sa iya. Ang mga makaluluoy nagpanawag sa Ginoo kag nagsabat siya sa ila. Palihog magtindog ang tanan. Ginhigugmagid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iya bugtong nga anak. Agud nga ang tagsa-tagsa nga nagatuo sa iya indi na mapatay, kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo o Ginoo. Sadto nga panahon sa Jesus nagsiling kay Nicodemo, ginhigugmagid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iya bugtong nga anak. Agun ang tagsa-tagsa nga nagatuo sa iya, hindi nagid mapatay, kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. Kay ang Dios wala magpadala sang iya anak sa kalibutan, hindi sa paghukom sang kalibutan, kundi sa pagluwas sang kalibutan. Ang bisan sino nga nagatuo sa anak, hindi pagkondinahon. Pero ang bisan sino nga wala nagatuo, nakondinar na. Bangod kay wala siya magtuo sa bugtong nga anak sang Dios. Amo ini ang kabangdanan sang pagkondinar sang tawo. Ang kapawa nagkari sa kalibutan, pero ang tawo naghigugma sang kadudulman sa baylo sang kapawa. Kay malaot ang ila ginahimo. Kagang bisan sino nga nagahimo sang malaot kontra sa kapawa, hindi magpalapit sa kapawa. Kay hindi siya luyag masapwan ang iya malain nga binuhatan. Pero ang bisan sino nga nagaginawi, suno sa kamatuuran, nagapalapit sa kapawa. Agon mapahayag sang kapawa ang tanan nga iya ginahimo sa pagtuman sang Dios. Mga utod ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesu Kristo. Maayong aga sa inyo tanan. Padayon kita sa pagsagamsam sang bunga sang pagkamatay kapag kabanhaw ni Jesus. Sa siningtion sang Paskwa, handuraw naton ang labing dako nga regalo sang Dios sa aton, nga amo ang paglaom kag ang kahilwayan sa aton mga sala. Kag kung inyo maobserbaran sa mga nagliligad nga mga inadlaw, ginapamalandungan naton ang Ebanghelyo suno kay San Juan. Kag ang aton dinalan subong, taman ka ginakabig nga isa sa pinakabantog nga mga dinalan sa Biblia.
John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him may have life, may not perish, but may have eternal life. Amo ini mga kauturan ng aton subong pamalandungan. Una sa tanan, ang daw di matungkad nga pagpalangga sang Dios sa tawo. Kag ining pagigugma mga kauturan, ining pagpalangga sang Dios sa aton, tamaan kadalom sa bagay nga it is unlimited, it is universal, and it is sacrificial. Unlimited, wala sang katapusan. Nadumduman ko si Pope Francis, ang aton nagligan nga Santo Papa, nagsiling siya, God never gets tired of forgiving man. Ang pagpalangga sang Dios, ang iya pagpatawad, ang iya kaluoy, wala sang katapusan. It is universal para ini sa tanan, matarong man o kon makasasala, ang gugma sang Dios padayon nga nagapabilin. It is sacrificial. May baylo ining pagpalangga. Sa bagay nga ginpadala niya ang iabugto nga anak para maluwas kita tanan. Amo ini kadalom tungkaron ang pagpalangga sang Dios. Sa bagay nga si Saint Thomas Aquinas nagsiling, love is diffusive. Love is diffusive. Bot silingon, hindi masarangan sang Dios nga magpabilin sa iya ang iya gugma, kundi ini nga gugma nagakawas kag nagalapnag sa bilog nga katawhan. Love is diffusive. Katulad ini sang isa ka tawo nga nagapalangga. Hindi niya mapungga na iya kugalingon nga ipabatsyag o kung ipahayag ang iya gugma sa iya pinalangga, sa bagay nga nagahambal siya sang pulong sang pagpalangga, nagahatag siya sang regalo. Kag amuman ini ang Dios mga kauturan. Sa edako nga gugma sa aton tanan, naghatag siya sang regalo sa aton. Kag ining regalo taman kamalahalon. Ginpadala niya ang iya bugto nga anak para sa aton. Kag nahibal-an niya nga sa ulihi ining regalo posible pagabatunon sang tawo o kon ibaliwala sang tawo. Pero padayon ang Dios nga naghatag sang iya bugto nga anak sa aton, kag nahibal-an sang amay nga magaabot ang tion nga ang iya anak igalansang sa krus. Sa iya gugma, ginpadala niya ang labing malahalo niyang nga regalo sa tawo nga among iya bugto nga anak. Kag sa katapusan makita naton diri ang dalan sang pagtuo. Whoever believes in him may not perish but may have everlasting life. Whoever, bot silingon, kung sino man makasasala o kung matarong, ang Dios nagatanyag sang iya regalo. Kag ang tawo sara makabaton sini o kung talikdan ini nga regalo. Pero ang nagabaton sini magaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Amuman ini ang ginpakita ang laragway sang gugma sang Dios sa tawo sa bagay nga ginpadala man niya sa daan nga kasugtanan. Makita naton ang istorya ni Moises nga naghimo sang isa katukon kag sa ibabaw sini amo ang saway nga manog. Ang mga Israelinhon gintukob sang manog, nagkalamatay ang iban, pero si ni Moises kung sino man ang magatulok sa sining saway nga manog, magaayo kag indi mapatay. Kag amuman ini ang ginpakita sang amay sa aton. Kung sino man ang magtulok sa iya anak ka magtuo
sa iya anak, may kabuhi nga wala sing katapusan. Gani ginapamalandungan naton sa sining dinalan ang indi matungkad nga gugma sang Dios, kag ang iya regalo sa aton, kag ang iya palaagyan para maangko naton ang kabuhi nga wala sing katapusan. Gani ang palamangkutanon para sa aton tanan amo ini. Ang akon bala kabuhi nagapakita sa sininggugma sang Dios sa iban nga mga tawo. Ang akon bala pagginawi, ang akon bala pamatasan nagapakita sininggugma sang Dios. Nangin maluluyon bala ako sa akon isip katawo, katulad sang kaluoy kag gugmang pakita sang Ginoo sa akon. Ang akon bala pagigugma handa magatubang sa mga pagtilaw kag mga kabudlay sa kabuhi. Ang akon bala gugma katulad sang gugma nga pakita sang Dios sa akon. Nadumduman ko sa katapusan ang istorya sang mag-asawa nga si Jim kag si Mary. Si Jim, isa ka ordinaryo nga tawo, si Mary, isa man ka ordinaryo nga babayi sa ila lugar. Isa ka adlaw na deparahan nila nga dali na lang ang ila wedding anniversary, gani nagpreparar sila sang regalo sa isa kag isa. Pero bangod kay kulang ang ila kwarta, nagpanungdom sila kung ano pagid ang himuon nila para makabakal sang ila special nga regalo sa isa kag isa. Si Jim, bangod kay may nakita siya nga bagay gid sa iya asawa nga regalo, baligya niya ang iya relo nga baton pa niya sa iya makatigulangan para makabakal sang regalo para sa iya asawa. Sa pihak nga bahin, ang asawa kulang man ang iyang kwarta sa pagbakal sang special nga regalo para sa kay Jim. Gani gid pautod niya ang iya matahom kag malaba nga buhok, ginbaligya sa parlor para makadugang sang iya kwarta sa pagbakal sang regalo. Nag-abot ang tion sang ilang anniversary, ka naghatag kay sila sang regalo sa isa kag isa. Nakibot sila sang ilang regalo sa isa kag isa. Ang regalo ni Jim sa kay Mary, isa ka matahom na silver nga husay. Pero anhon ni Mary, ang husay nga matahom kay wala na ang iya malaba nga buhok. Ang regalo ni Mary para sa kay Jim, ang isa ka bag-o nga bracelet para sa iya relo. Pero anhon pa ni Jim inang bagay nga ina kay wala na ang iya relo. Pero naghibi sila sa isa kag isa, upod sa isa kag isa. Kay nahibalaan nila kung ano ka-importante ang relo para sa kay Jim, kung ano ka-importante kay Mary ang iya buhok. Pero handa sila sa pagsakripisyo sang labing importante nga bagay sa ila para lamang mapabatsyag ang ila gugma sa isa kag isa. Kabay pa mga kauturan sa aton kabuhi, sagamsamon naton ining gugma kag pagpalangga sang Dios, agud nga kita man makapakita sang gugma kag kaluoy sa aton isig katawo. Ang pagigugma sang Dios nagasugo sa aton nga magwa sa kapawa agud may kabuhi kita sa iya anak nga nagdaog sang gahom sang kamatayon kag kadudulman. Gani mga muyo kita nga may pagsalig ang aton sabat, Ginoo, dalha kami sa imo kapawa. Ginoo, dalha kami sa imo kapawa. Kabay pa, nga mahibaluan sang bugos nga kalibutan ang paghigugma sang Dios nga nagpadala sa amon sang iya anak, bisan pa nga indi kami takos sang iya paghigugma. Mga muyo kita. Ginoo, dalha kami sa imo kapawa. Kabay pa,
nga ang mga nagapabilin sa kadudulman sang kasalanan kag dili pagtuo magpalapit sa kapawa sang pagtuluuhan kag makaagom sang kaluwasan. Mga muyo kita. Ginoo, dalha kami sa imo kapawa. Kabay pa nga ang maghigugmaanay kami tungod kay ang paghigugma iya sang Dios. Kabay pa nga mabatsyagan namon ang dako nga paghigugma sang Dios sa amon, agud mabuligan kami sa paghigugma sa isig katawo. Mga muyo kita. Ginoo, dalha kami sa imo kapawa. Kabay pa nga mabatsyagan namon ang kasubo sa likod sang yuhom sang mga tawo, ang paghigugma sa likod sang ila kaakig, kag ang rason sang ila kahipos. Mga muyo kita. Ginoo, dalha kami sa imo kapawa. Kabay pa nga ang amon paghigugma mangin mapinasensyahon, malulo, makakalipay sa kamatuoran, kag magabatas sang tanan. Mga muyo kita. Ginoo, dalha kami sa imo kapawa. O Amay, gintuga mo kami tungod sang pagigugma, kag ginluwas mo kami tungod sa siningman nga pagigugma. Buligi kami nga magigugma sa bugos namon nga kusog, paino-ino kagalag. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Magpangamuyo kamo mga utod. Agon nga akon kagang inyo sakripisyo mahamutan sang Dios Amay nga makahagahom sang tanan. Batonon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo makamot, sa kadayawan kag sa kahimayaan sang iya ngalan, sa aton man kapuslanan, kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga amon Amay, bato ng amon mga dulot kag pangamuyo, kag tinuoy kami paagi sa imo grasya. Agon mangintakos kami sa pagbaton sing balaan nga mga sakramento. Inapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takus kag angay gid igo ka mapuslanon sa amon kaluwasan nga amon gid ikaw dayawon o Ginoo sa tanan nga tion, pero labi na gid sing panahon sang Paskwa nga ginhalad si Kristo ang amon Kordero Paskwal. Paagi sa iya ang mga anak sang kapawa na tawo sa kabuhi nga wala sing katapusan, kag ang mga tumuloo makasulod sa ginharian sang langit. Paagi sa iya pagkamatay ginluwas kami sa kamatayon, kag sa iya pagkabanhaw, ginbanhaw kami tanan. Tungod sini ang bugos nga kalibutan,
nagahilinugyaw sa dako nga pagkinalipay, ang mga angeles sa markangheles, kang tanan nga tinugas sa langit, nagaambas ang kalantahon sa imo himaya, nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kagtuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos ning mga dulot, agud nga mahimo ini para sa amon, nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesu Kristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo, kag iyan ginpanagtag sa iya magintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan ka magkaon sini. Kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis sa nagapasalamat liwat, kag iya palibot sa iya magintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan ka mag-inom sa sining kalis. Kay ini among kalis sang akon dugo, ang dugo sang bag-o kag way katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan nyo ini sa akon handumanan. Ibantala naton ang misteryo sang pagtuo. Ginabantala namon o Ginoo ang imo kamatayon, kag amon ginapahayag ang imo pagkabanhaw, tubtob sa imo pagbalik. Gani o Amay, among ginahalad sa imo ang tinapay sang kabuhi, kag iningkali sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay kapag kabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, ka imo kami ginkabig ng mga takos sa pag-atubang, kaya sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami, nga Espiritu Santo magpahiusa sa amon,
nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumang imo simbahan nga lalapnag sa bug-os ng kalibutan, himpita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medifil, sa tanan na kaparian. Dumduma ang mga sakop sa among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nagkalamatay sa imo pagkaabyan, batuna siya sa pagtanaw sang imo may mayaon nga nawong. Kaluuyi man kami nga karon nagatambong, agud nga maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka magimahaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Beren Iloy sang Dios, upod sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kadira sa iya, ginahatag sa imo o Dios Amay nga makagagahom, sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan ng mga tuig, sa mga katuigan. Tungod kay ginsugo sang aton manuluwas, mga mo'y kita karon sa mga pulong nga igintudlo sa aton. Amay namon, ngayara ka sa mga langit, pagdayahon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot, diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkan namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Luwason mo kami Ginoo sa tanan nga kalautan. Hatagi kami sang pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami gud maluwas kami gihapon sa sala, kag paliguna kami sa tanan nga palaligban, samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman nga magabalik, si Jesucristo nga amon manluluwas. Kay imo ang ginharian, ang gahom kag ang himaya sa mga tuig sang mga katuigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo, ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kuning pagtuo sang imo simbahan. Kagsuno sa imo ginsiling, hatagi siya sang pagidait kapag iusa. Ikaw nga nagakabuhi, ka nagahari, sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yaragi hapon sa inyo. Kagyara man sa imo. Magatagay kita sang tanda sang pagidait. Kordero sang Diyos, nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Kordero sang Diyos, nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Kordero sang Diyos, nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, hatagan mo kami sing paghidait. Yari ang kordero sang Dios, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, ulahan na maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dili ako takus nga magsulod ka sa akon puloy-an, apang imit lang lamang ang isa ka pulong, kag magaayo ang akon kalag.
pusong ikaw lamang ang saya. Sa ganda ng umaga, nangungulila sa'yo sinta. Mga muyo kita. O Ginoo buylog sing maluluyon ang imo katawhan, kag itugot nga kami nga imo ginsagod sin langitnon nga sakramento. Magbiya gikan sa amundaan nga paginawi, padulong sa bag-o nga kabuhi. Ginapanghayo namon ini sa imo pagay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makahagahom sang tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa paigugma kag sa pagidait na hala ng santos nga misa. Salamat sa Diyos.